Nakabulsa sa Bulawan nga medalya ang duha ka mga Ilonggo sa 13th ASEAN Para Games sa Thailand. Nagibabaw ang wheelchair fencer nga si Marilyn Garuzzo tumandok sang uton sa wheelchair women's saber category. Ginluto sining isa pa ka Pinay nga si Marieta Hernandez sa quarterfinals. Antes ginpiyede matiglawas ang Thailand sa semifinal match kag sa gold medal match. Sa piyagkabahin sa athletics, duwa naman kabulawan nga medalya ang naangkon sang 46 anyos nga si Rodrigo Podiutan Jr. nga tumandok sang barangay Bantay Santa Barbara. Nakuha sini ang mga medalya sa event nga 400 meters kag 100 meters racing wheelchair T52 classification. Nagset man si Podiutan sang bagong games record. Sa interview naman sang Bombo Radio kay Podiutan, niya ginpahayag nga nagalaom sila nga paagi sining kadalagan makalabot sa mga natungdan ng panawagan nga suportahan ang para-athletes. Salamat sa Onsang Iloilo. Tapos sana suportahan pa nila sa mayo ang mga para-athlete para magbaskog pagid pag-abot sa mga pinansyal nga aspeto, tapos mga kinahanglanon ma-provide para desidido pagid nga mag-training sa mayo. Shout out sa tanan-tanan nga kaparintihan ko da kag mga kakilala para sa ato ni tanan nga mga bugal sa Ilonggo, proud Santa Barbara. Proud naman ang Ilonggo coach ni nga si Ernie Candelario sa nalabot ni Podiutan. Pahayag sang coach ang nagligad nga dison sa ASEAN Para Games. Fourth placer si Podiutan apang wala ini naguntat sa paghanas. Tubtob nga nalabot sini ang gold medal kag naka-break pa sang record sa hinampang. Nabaluan nga ang 13th ASEAN Para Games amo ang multi-sport event para sa mga atleta nga may disabilities. Sangson ini sang ASEAN Para Sports Federation. Sang una serong last ASEAN Para Games, nakakuha lang sa pang-apat nga pwesto. Siyempre daw wala sa nakakuha sang medalya sang ligad. Preparar gid siya, naghanda gid siya sa sunod nga pagka ASEAN Para Games amo na sa naka sobra-sobrang preparasyon na break ang record. Preparasyon gamay mawad-an sang paglaom. Pigado ni sir wala man si gid masado inpilit lang namon sa nga mag-train basta mahulat lang sa sang nga time nga makuha niya gid ang iya nga timing sa sunod. Bisan ang amon nga ginano lang makamedal lang bisan nga medalya. Sobrahan man ka practice, sobrahan man ka preparasyon, ati duwagid ka bulawan nakuha niya.